Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, entry kag exit points ang Panay Guimaras Negros Bridge Project patukuron sa Banwa sang Pulupandan. Governor Lacson kag Mayor Benitez wala nagapabor sa pag-untat sa pagsuksok sa face mask. Sa balita nasyonal, kaso sang leptospirosis padayon nga nagadamo samtang tipdas nagdoble pa. Senado mag-imbestigar sa paglaptas ang spam kag phishing messages. Sa balita internasyonal, napulo patay 15 pilason sa pagpangbuno nga nagluntad sa Canada. Sa balita sa sports, Yang Giao ginkuha sang rain or shine matapos naglin sa NLEX. Balita entertainment, anak ng Dayaga kag Trilene nga si Atasha na imbitahan sa isa ka fashion kag charity ball sa Paris. Samtang sa balita espesyal, ato naman pag-istoryahan ang mga benepisyo sang Pomodoro Technique sa trabaho. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Martes, Setyembre 6, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Yes, maayong aga liwat mga kaaksyon. Good morning, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa mga ka-action tag, good morning. Uy, wala tadi sang kwan away ding lista sa aton nga winner kahapon bala sa nagabutan bala sa aton nga dakop ka. Ang sako, naka-claim na to siya mong, ang ginlawag ko kagapon, 10:30. Okay. Wala lang ako kabalong sa kay Sir R. Okay, base ko naka-claim naman. Naunta lang karon ano. Anyway, maayong aga liwat sa aton nga mga ka-action dira. Kag bantay man karon may mga winners kita nga i-announce sa aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. Kag makapakadto diri sa estasyon para magpatiyog sa aton nga roleta para wag gid gyapon no ka perti nga akon nga cheer na kag pangamuyo nga may makadaog sang cellphone bla. Pero kagapon niya, siya giti nagambanga, hindi lang siya kuno sang cellphone. Kwarta lang iya. Kwarta lang kuno. Tita, pwede mo to cellphone, baligya iya, no? Mas... baga daog yung cellphone, baklon sa klibo. Ay, glay. Hindi pwede 2,000. 1,000 man lang kung kwarta, 1,000 man lang, di ba? Oo. Pero kaya syempre, siling niya, iba kalya ko no bulong. Okay. Pwede gani ko 1,500 ba? Ha? 1,500. Oo, para may extra 500. Pero karon, ma-announce kita sa cellphones. Ma-announce kita sa aton additional winners. Hasta kita sa September 17 pa ha, mga ka-action. So, don't worry, dira sa mga way pa magabutan, may chance pa kita. Kadamo pa sang tsansa naton nga. Mangin mapalaron man nga tagdaog diri sa aton nga dakop ka, daog ka, ruleta promo. Kag karon nga adlaw is 110 days before Christmas, 117 days before 2023, no? So sa aton na dira nga mga ka-aksyon, puro preparar na. Sa mga ihada kag ihado ko da, matamat na kamo nga dan pamutos. Sang regalo nyo kay Maninoy. Yes. Correct na. Nagapaabot niya si Maninoy sa regalo niyo sa December. May sunrise cooker lang ko, no? Charot. Ay, yun na. Ay, reklamo ka pa yaga ka rice cooker. Basta may Bluetooth. Pwede mo mas-send ang sudan sa inyong ano. Pwede mo pag Bluetooth mo pag tigang ang tigang tapos piyak balay masaylo na Saylo siya. mo. Pwede, no? Teka, hindi gasto. Ang lain da kung may Bluetooth siya, ang blayran sa kurintis, piyak balay masaylo sa imo. Ang bilis sa Ang unang lain da. Masaylo. Sige. Good morning to dira kay Ana Sinoro. Morning sa imo liwat. Kay Solama Barnacha. Sawadi ka. Bacolod, happy Tuesday sa tanan. Kag kay Rochelle Evangelista. Good morning man sa imo dira sa may barangay Kwanisay, barangay 14. Barangay 14 na siya. Tapos ara da sa may Mormons dampi ano. Phil Alonsagay, good morning man sa imo dira sa Japan. Teresa Linahakayaw, good morning man. Yes.
Sige, standby anay sa mga balita lokal. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 7:09. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, patukuron sa Banwasang Pulupandan ang entry kag exit points ang Panay Guimaras Negros Bridge Project. Inaging pahayag ni Governor Bong Lacson kasunod sang presentasyon ni National Economic Development Authority Region 6 Director Aresio Casing Jr. sa latest development kag updates ang proyekto sa naligad nga Biyernes. Sunod kay Lacson, magapasar sa resolusyon ang Provincial Development Council sa meeting nga patigyunon sa mabot nga Biyernes agud suportahan ang mga plano. Sa nagligad nga Biyernes, ginhinyo sang NEDA kay Lacson ang endorsement may kang tanan sa PGN project. Sa nagligad nga Mayo, ginpahag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga iya ginaabi-abi ang 2.96 billion pesos nga loan agreement sa gobyerno sa Pilipinas kag Korea para sa pre-construction work sa mga proyekto. Base sa 2010 Department of Public Works and Highway Study para sa 13.16 kilometros nga bridge network, ini nga proyekto ang inabanta nga valor sang 28.49 billion pesos. Base naman sa projected length, ini nga taytay ang mag-umpisa sa Banwas ang Liganes sa Iloilo, pakadto sa Buenavista sa Guimaras kag San Lorenzo Guimaras, pakadto Pulupandan sa probinsya sang Negros Occidental. Gintalana sa September 26, tubtub 30, 2022 ang pagkadto sa mga personnel sa Philippine Volcanology and Seismology o FIVOC sa gudo si saon ang natabo nga paglitik kag pag-usmod sang duta sa sitio Manaol, Barangay Quintinremo, Banwasang Moises Padilla sadtong Agosto 10. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Moises Padilla, MD-RRMO Head Reynald Jorege nga sa karon nagapabilin sa evacuation center ang 21 ka pamilya o kon 109 ka individual bangod gindumili ang pagtiner sang malawig sa lugar. Dugang pa ni Jorege, wala naman sang na-monitor nga pagbag-o sa lugar, apang ginpakamaayo nga wala ginapabalik ang pamilya para sa ilang seguridad. Sa karon ginatugutan lamang ang pagkadto sang pipila o kon pipila ka mga tao nga tuyo ang mga pagpakaon sa ila ginahuptan nga sapat kag paglantaw man sa sitwasyon sa ila puloy-an apang gilayon man nga ginapabalik sa evacuation center. Pagasundon sa gihapon ni Governor Bong Lacson ang mando sang Department of Health Interagency Task Force may kangtanan sa padayon nga pagsuksok sang face mask kontra COVID-19. Ini ang reaksyon ni Lacson sa voluntary face mask policy nga ginanunsyo sang lokal nga gobyerno sang siyudad sa Cebu. Suno kay Lacson, sadto pa iya na nga ginapanindugan ang padayon nga pagsuksok sang face mask bangod nagapabilin sa gihapon ang kaso sang COVID-19. Sa Executive Order number 6 ni Cebu City Mayor Michael Rama, ginpahayag ng voluntary face mask policy isa ka trial period umpisa September 1 tungtod Disyembre 31 tuig 2022 apang pwede nga kakason kung magsaka ang COVID-19 infection sa syudad. Sang naligad nga Miyerkules, ginpahayag ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere nga wala sila ginkonsulta sa pagdula sang mandatory face mask policy sa syudad sa Cebu. Sa bahin naman sang Palasyo sang Malacañang, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga ila ginarespeto ang ginhimo sang Cebu bangod kabahin ini sa mandato sang local government sa ila kaugalingon nga jurisdiksyon. Ginpahayag ni Bacolod Mayor Albi Benitez nga hindi pation para kakason ang pag-usar sang face mask sa syudad sang Bacolod. Ini ang pahayag sang alkalde kasunod sa executive order nga ginpapanaog sang alkalde sa syudad sang Cebu nga hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask magluwas sa medical facilities. Sunod kay Benitez, hindi pation bangod sa mga fresh cases sa kagsaulihi nga impormasyon, ang syudad ang may bagong COVID cases nga yara sa 20 to 22 ka mga kaso. Pero sunod sa alkalde, may mga lugar nga imando sini ang pag-usar sa face mask kag may mga lugar nga hindi mandatory ang pag-usar sini. Samtang ginpahayag ni Benitez nga nagapabilin nga monkeypox free ang Bacolod kag wala man sang suspected monkeypox case ang syudad. Ginpahayag naman ni Handumanan punong barangay Ricardo Danoy nga sala ang ginhimo nga untat biyahe sa pila ka mga tricycle drivers sa idalom sang Tricycle Operators Drivers Association of Handumanan o kung TODA bangod pierde ang ila adlaw kag maramo gyapon nga mga tricycles ang nagabiyahe. Suno sa kay Danoy, umpisa sa bulan sa Agosto, maramo na sa mga kolorom nga tricycle drivers ang gin-isyuhan sang citation ticket sang barangay Tanod matapos gin-deputize sang Bitaw kag ang maini ang ginapamulta sa Bitaw office.
Ginklaro man ni Danoy nga hindi sa tanan nga tiun makapangdakop ang mga tanod kag kapulisan bagon may iban pa man silang obligasyon ilabi na sa pagpabilin sa kalinong kagatawhay sang barangay. Ginklaro naman ni Major Richard Farito, hepe sang Police Station 10, nga wala sila nagapabaya angot sa concern nga ginpalabot sa asosasyon sa mga tricycle drivers sa barangay Handumanan. Sa interview sa Action Reports afternoon edition, ginpahayag ni Farito nga wala sila nagkulang sa pagpangdakop sa mga kolorom nga tricycle kag e-bike bangod ang matuod. Kahapon nga adlaw may masobra 20 ang ginisyuhan sang ticket bangod sa bayulasyon. Dugang pa ni Farito, una na sila nakasapol sadto angot sa concern kag ginpaathag kung ano ka importante ang magpamiyembro sa asosasyon. Una diri naguntat biyahe ang masobra isa ka gatos ka tricycle drivers ago ipakita ang ila pagkadismaya sa ginaligar wala pag-akto sang otoridad nga tapnaon ang mga kolorom nga mas panagaganar ikumpara sa ilang legal nga pagbiyahe. Magahatag naman ang gobyerno probinsyal sang 100,000 pesos nga bulig pinansyal sa mga local government units nga magabukas ang ila pavilion sa Panaad Park and Stadium kadungan sa selebrasyon sang Mascara Festival sa siyudad sang Bacolod. Sunod kay Governor Bong Lacson, nagalaom siya nga magapartisipar ang tanan nga banwa kag siyudad bagon dula man sang nagpamalibad sang ginpatigayon ang pagsinapol sa mga local chief executives sang Domingo nga adlaw. Duga pa ni Lacson, kinahanglan lamang nga tinluan kag kayuhon ang mga pavilion bangod wala na inimabuksan sa sulod sang 2 ka tuig. Ginkasugtan sa mga alkalde nga magpatigayon sang programa ang kada distrito sa sulod sa isa ka semana bilang dugang nga kontribusyon sa Mascara Festival. Suno pa sa gobernador nga matapos ang Mascara Festival, liwat nga ipaidalom sa renovation ang mga LGU pavilion bilang preparasyon sa panaad sa Negros Festival 2023. Ang concern now is the pavilion itself, and that is the responsibility of the respective LGUs. Obviously, there were, for the past 2 years, no activities or no maintenance. So there's some work needed. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Bong Lacson. Mapabayluhan na sang Bacolod noon ang ilang mga recyclable materials kaangay sang plastic ag metal sa pila ka mga kagamitan sa pagkaon. Ini matapos formal na nga ginlansaro sang IPM Construction and Development Corporation ang Trash to Cashback nga programa sang Bacolod Government Center kahapon sang aga Lunes. Ginpahayag ni Lester Mateo sang IPM CDC, mayara sila sang isa ka booth sa NGC nga pwede makapabaylo sa mga recyclable materials halin Lunes tubto Biyernes nga adlaw, las 8 sang aga tubto 4 sang hapon. Ginpaathag ni Mateo nga minimum requirement sa pagpakilo ang 1 ka kilo nga plastic kag metal kag makabato ng individual sa environmental points nga among usaron sa pag-redeem sang pila ka kagamitan o kon pagkaon. Ginpangabay man sang IPM CDC ang publiko nga magdala sang matinlo nga mga recyclable materials para makakuha sang 7 environmental points sang sahigko nga makakuha lamang sang 1 ka puntos. Sa pagpakilo sa nga publiko sila ang dapat mag-download sang B Extra app kag mag-sign up para matagan sang cashback card kag diri magasulod ang environmental points. Pila sa pwede ma-redeem sang publiko ang mga school supplies, delata, habon, alcohol kag iban pa. So lahat po ng mga recyclable items natin na pwede po nating dalhin dito sa drop-off center natin or MBEC Center kung tawagin natin or May Basurero Eco Community Center, i-incentivize po namin siya using environmental points. Kabahin sa pagpahayag ni Lester Mateo sang IPM CDC. Action Radio Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7. Kaso sang leptospirosis, padayon nga nagadamo, samtang tipdas, nagduble pa ang kaso. Senado, mag-aimbestigar sa paglapta sang spam kag phishing messages. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakanlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod.
sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero Kaya kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang nanay. Tapos ano naman, ubra ko ng daso. Brown na daso singa na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good na wala sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share kana. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw gusto mo ako do ano naman daw gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay sa langga. Ari ay pamati ka mo. dira kay Miss Georgia Gargasiran, may isang panghagad yaon niya Tuesday morning, action boy Miss Dorel, syatta. Syatta sang kape. Sige, enjoy your coffee. Oo. Sadyahan ko nila kay Miss Georgia mag-upod, mag-kuhan mo. Very energetic. Sa energetic pa sa imo. Gani man. Salamat lang siya kay Salamat lang bisan day off ko to that time, nag-duty ko bimong. Ako may kato ka duty, nakapahuy-huay kato bisan mga 5 lang ka oras. Nanoihan guro. Hindi ko imagine. Hindi ko marapalan. Hindi ko mapunggan ay, no? Kalai. Kay Janice Lial Ramos, morning madra sa imo. Ana Sinoros Tilodas, si Alex Montesa. Kay Ma'am Luing Melos, kay Melchor Melos, morning mandra. Sa Indring, maayong aga dira sa imo sa Bago City. Si Arina Jerutero. Nancy Ginibanyes Dokto, ano pa ginadaan sugpo niya da? Dokado. Okay. Oo. Dragali sa kuan sa Esmeralda sa Bago City. Itlog kag uga ang akong sudan sa pamahaw. Uy, namit na. Nga combination. True. Kugani may kuan man ko ano gani na may uga man ko to kapon. May kaya to kapon nagawid. Ay, yun paluto mo to gapon? Wala wala. Di mo maging binlan na lang? Ay, di kay basi kung malipatan mo naman ko ka. Muni mauugang. Mauugang yung stasyon. Kalai. Dalat alin to sa Cadiz, dalat to ni Karen balang aton balang kuan. Puro ka na to uga sa inyo balay. May ano ka pa to? May danggit pa ko to, pa tumubos. Danggit pa to? Veronica Santillan Manukan, balukan mo lang ng aton niya, masulusudan niya para nga daw... Sulusudan. Christian Menyes Villalobos, mga agaman. Uga ka lang karon kaysa Sabado, mabisaya nga manok ka. Mabisaya nga manok sa Sabado. Kalay. Dala lang nga plastic. Sobra naman. Laban. Tupperware ka kasi maulang sa baw. Hindi, galong ni Goldo bayong dyan. Kaya masud lang ko manok lang. Wala ko na naunahan mo ko to kung saan pa naunahan mo ko dungan. Kaya itong pagkaon talan nila ni Miss Ma'am Luing Melos, preparado ko to yung Girl Scout. Nabilin sa salakyan. Naunahan mo ko dungan. Alay. Nagligat to, may dala ka man to kaya suludlan niya, no? Wala ko kadalo. Wala ko biga expect, biga ma-prepare, galing mga teacher. Ay, kalay. Ma'am Vanessa Mayo, morning na sa imo kag Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Yes. Miss Jinky De Lagdon sa Phoenix, Arizona. Criselda Balendez Iman. Sa Panglao, Bohol. Kamyaw niyang pamilya niya sa Barangay Maaw, kag Barangay Estefania, kag Siason family sa Abuanan. Uy, taga damo kali parente, Miss Criselda.
sa Panglao, Bohol sa Panglaw, gali. Bohol, sa gali. Wow, sana all. Sana Papabuhol mo, ikaw ya. makapabuhol. Way pa man eh. Paman, kantuan ta na. Dason tuig. Basi bala kon mga kabayan tato sang Wala na subong bawalan to sa Virgin Island ug balik. kasi umaya tato bala kon Saging at tagsi. talabagan tag 1,800 bla. Skalo sa taga 80 ang isa ka bilog. One piece ha. Ato Diriya isa sa ka kilo. Sagaya, isa kilo sa 60 isinta. lang. Oho. Diriya sa kabilog 80. Mahal guro ang chess. Ang chess. Si mahal guro. Si Selbikbik. Tamya lang sa may aga si Sally Magwads sang Orchids. Kagawa din Bong Campo. Morning mandara sa imo sa Maaw. Stand by na sa mga balita national. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran. I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katinggalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binanuhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita. Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, padayon nga nagadamo ang kaso sang leptospirosis kag karon yara na sa masobra 1,400 samtang nagasaka man ang kanamuon sa mga nagkalamatay bangod diri. Sa pinakahuling records ng Department of Health, yara sa kabilugan nga 1,462 ang kaso sang leptospirosis nga na-record halin Enero 1 tugtong Agosto 13, mas mataas ini sang 17%. Ikumparar sa 1,249 sa tong 2021. Kalabanan sa mga kaso sang gikan sa Metro Manila nga may 274, sunod din Cagayan Valley kag Western Visayas nga may pareho nga tag 174 ka kaso. Central Visayas nga may 118, Davao Region nga may 115 kag 112 naman sa Central Luzon. 203 na kapasyente ang napatay bangod sa nasambit nga balatian karon nga tuig, mas mataas ini sang 13.9% ikumparar sa 131 sa tong tuig 2021. Ang pangtaas ang kaso sang leptospirosis ang bangod sa pagsulod sang tig-ululan nga nagtugas ang pagbaha sa mga komunidad. Kalakip sa mga sintomas sining mataas nga hilanat, pagpananakit sang kaunuran, pagpalamula sang mata, pagpalangurog, malala nga sakit sang ulo, pagpalanuka, kung palamuson kag pagpalanglapse.
Nagdoble pa ang kaso sa balatian nga tipda sa kon missiles sa pungsod sa makarecord ang Department of Health kon DOH sang 350 ka kaso sa pinakahuling nga missile surveillance report na nasambit nga kadamuon ang halin Enero 1 tubtob Agosto 13 sini nga tuig. Mas mataas ini sang 157% ikumpara sa 136 ka kaso sa nga tuig 2021 sa amuman nga period. May pinakamataas nga record sa Central Visayas nga may 52, sunod ang Calabarzon nga may 46 kag National Capital Region nga may 38. May pinakadako nga gintaas sa mga kaso ang Central Visayas gikan sa 4 padulong sa 51, sunod ang Mimaropa nga gikan sa 2 nga nangin 15. Wala pa sang may na record nga napatay sa tipda sa bugos nga pungsod sa nasambit nga panahon. Magapatigayon sang kaugalingon nga investigasyon ang Senado sa makaalarma nga paglaptas sang spam kag phishing messages nga karon nangin personalized na. Gintalanan ni Senador Grace Poe, chair ng Senate Committee on Public Services, ang hearing sa mawut nga Miyerkules para mausisa ang text scam issue. Sunod kay Poe, ang text scam ang mas nangin sophisticated, adaptive kag personalized kag iban ang may ngalan na sang mobile users kag gina-question sini kung paano nakuha ang personal nga mga impormasyon. Tuyo man ni Poe nga may baluan kung paano maka-responder ang SIM card registration bill sa sining cybersecurity threat. Para kay Senador Sherwin Gatchalian naman, kinahanglan sang gobyerno ay epektibo nga pamaagi para malikawan ang paglaptas sang spam messages. Ginalantaw naman sa National Telecommunications Commission nga posible nakuha ang mga impormasyon sa spam text messages paagi sa COVID-19 contact tracing. Ginaprobahan sa House Information and Communications Technology Panel ang hagna nga nagahimo mandatory sang Mobile Subscriber Identity Module o kon SIM cards nga ginvito sadto ni Anay Presidente Rodrigo Duterte sa nagligad nga Kongreso. Ang proposed SIM card registration nagaobligar sa kada public telecommunications entity o kon mga direct seller nga i-require ang end user sang SIM card nga magpresentar sang valid identification document nga malitrato para sa identity. Subong man i-require man ang end user nga kumpletuhon kag pirmahan ang control numbered registration form nga gin-issue sang PTE. Sakop sang registered information amo ang mobile phone number kay iban pang mga personal nga impormasyon sang subscriber kaangay sang ngalan, date of birth, gender kag address. Nagpabutyag naman sa kangawa si House Assistant Minority Leader Arlene Brosas angot sa posibilidad nga hindi mahatag ang cash assistance para sa mga mangunguma. Ini matapos ang ginpaidalom sa unprogrammed funds sa ginadusong at 2023 budget ang Cash Assistance for Farmers Law. Sunod kay Brosas, pareho lamang gindingutan ang mga mangunguma sang bulig ang intigana para sa ila. Dugang pa ni Brosas nga kinahanglan ini nga matutukan sa paginunanon tungod mahimo nga mabutang sa lang-alang ang bulig para sa mga mangunguma. Ginpabura naman ni House Appropriations Panel Vice Chairperson Janet Garin kag ginpasiguro nga upda niya ini angot sa nasambit nga concern. Ginpahayag sa isa ka health expert nga dako ang papel sa pagpatuman sa COVID-19 state of calamity sa bilog nga Pilipinas sagud makabakal ang pungsod sang bakuna. Ini ang reaksyon ni University of the Philippines Philippine General Hospital Emergency Medicine Chairman Teodoro Herbosa kadungan sang iya pagpabutsyag sang suporta sa ginadusong nga pagpalawig sang COVID-19 state of calamity. Suno kay Herbosa dako man ang mabulig kun palawigon ang state of calamity para sa madasig nga makaresponde sa nagapadayon nga kaso sang COVID-19 muman ang mas mapasangkad ang paghatag sang booster dose. Sa nabaluan maga-expire sa September 12, 2022 ang COVID-19 state of calamity nga ginpatuman sa Pilipinas. Binago naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang opinyon sa pila ka mga ahensya sa gobyerno angot sa face mask policy. Ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga antes ang meeting sang presidente sa Filipino community sa Fairmont Hotel sa Jakarta, Indonesia. Ginkwestiyon si Cruz Angeles kung bala maghatag si Marcos nga pahayag sa mandatory nga paggamit sang face mask. Suno kay Cruz Angeles, dapat ang DOH ang mag-advise sa presidente angot sa ikayong lawas nga isyu. Sa karon suno kay Cruz Angeles, nagahulat sila sang statement sa presidente bangod ginhatagan sini importansya ang opinyon sang DOH kag ginapamatian man ang tanan. Naibaluan nga damlag lang nagpirma si Cebu City Mayor Mike Rama sa executive order sa optional nga paggamit sang face mask sa siyudad sang Cebu.
Ginaduso ni Senator Lito Lapid ang hagna sa pagdumili sang junk foods kag sweetened drinks sa mga public schools agud masulbar ang problema sa malnutrisyon kag obesity sang mga kabataan. Tuyo sang Senate Bill number 1231 nga pabakuron ang healthy food and beverage program sa tanang mga public elementary kag secondary school sa pungsod. Suno kay Lapid ang masustansya nga pagkaon dako ang mabulig sa pagtuon kag pagdako sang kabataan. Dugang pa ni Lapid kung masigurado nga ang mga estudyante mayara sang pagkaon nga may high nutritional value, may maayo sila nga panglawas kag maayo man ang ilatag sa tagsa nga performance sa ila eskwelahan. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Ang dugang naton nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. O si Kagawad, imbong jo kampo galida nga monitor pud si Apo. Ay may Apo naglis Kagawad. May Apo sa Di kaya sultiro pero ni si Kagawad ya. Nagbanding sila sa iya nga Apo. Sabi ko sultiro ni si Kagawad. Sige Juvisian. Greet niya lang si Nanay Berta kag Tatay Julian sang Fatima Heights sa Talisay. Uy, good morning dira sa kay Nanay Berta kag Tatay Julian. Kay ihada ko na Jocelyn Song Comedia, good morning man. Dennis Nuestro sa Woodfire Bacolod. Juliet Quezon watching from Silay City. Ang pamilya niya sa Silay ginatamyaw man ni Juliet. Sa kay Maymar Fernandez. Tanawa na ba? Fernandez. Kaya Cadiz ni siya eh. Hindi ko makita. Maymar Maymar or si Maymar? Dampiman. Oo. Estrella. Good morning. Sa ginatamyaw niya lang kuno dra sa Daga High School. Kantin. Ay! Ano kantin gali ang Daga High School? Siyempre. Sa Cadiz City. Nagpamahaw man sila. Ang daga din na nampi sa Cadiz man. Amo nang wala ko na balanda. Okay. Hindi mo ko daya memorize. Hindi ka man taga-daga mo. Hindi mo ko taga-daga. Sa kay Wenski. Taga-paka ko yan. Nakalain sa paka. Wenski Morales, mga agad sa inyo sa Sampaloc, no? Kay Nat Abi kag August. Good morning. Oy, si Sharon Rivera Hinovea is also watching. Siya, morning dira sa imo. Te, musta ka na? Wag kita na. Homalo. Sharon yung ano? Wag kita da siya. Sharon yung ano? Ara man kay gina si Tita Jo Salanga. Gali. Morning na sa imo, Jo. Morning da kay Tita Jo Salanga. Homalo mena. Sama pa rin, Rochelle Evangelista bala sa sa Gimaras. Good morning. Pamilya Evangelista kag Vilches dira sa Suklaran bala. Kerte no. Joabel Bello. Ari si Jessie ho. Jessie. Jessie ayumon bala. Ay ba. Nami pa sa type basahon ko iya Ginoo ko JT pero basahon ko anya. Good morning Sir Boy and Miss Dorel. Ari lang kami di gali gapati
Debate. Buti mo na. Pamati na Ako gulo. na yan tayo po. Asabad. Hi sa inyo, Jess. Kamusta ka mo? Yes, musta ka mo da si Leia kag si Claude. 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 Morning dira sa inyo. Mary Jane, morning man. Okay. Okay. Kay Wengli ang monitor si Wengli kay naguba ila internet. Ma'am Van Mayo is still with us. Thank you. Lisa Joy Ilon Amoroso. Nerissa Gonzalez. Morning sa imo. Elizabeth Gamala, ma'am. Morning sa imo dira. Evelyn ni Pumuseno. Dira kay papang niya Pito kag mamang niya Ruth Gonzalez. Kag sa nagamonitor tanan dira sa Purok Boulevard, Barangay 13. Good morning. Ruby Martinez kag kay Jose Hirson Lapinig Junio from LLP Building Office. Gusto ko nang bala ko ning LLP Building Office. So, nakita ko na siya. Nakita mo na? Link ang LLP Hindi building. ko makita mo na. Yung tao mo na si Jose Hirson, no? Ay, tapos? Ito na ikaw lang. Nice to meet you. Nice to meet you, Jose Harrison. LLP building, hindi lang ko sure ba sa laman na. Sa may, dabala sa may Seneco, dabala nga street, going Mandawi Foam. Ano no kung amo na dahan, hindi lang ko... I-check ko, abe. Oo, kung amo na daw, or not sure lang. Si Nalipat Jolan ko, hindi ko Michael, lang pinakita eh. Jolan Michael Kaagoy, good morning man. Sino ko kilala ko Kaagoy man? Si Jang. Si Jang, Jang Yap bala. Si Jang bala. Jang man? Jang Si Yap Jang bala. Ha? Si Jang Yap bala ang asawa ni Kapitan Tabla Biboy Yap po. Tindi Do Kaagoy, ni ba apelyido ni kuan mo ni Jang? Napagpalibugi. Gani. May nandaya. Palibugan ko gini. Palibugan mo gini mo yaman. Kung makita mo lang akon nga kuan, ang memory ko, araman mo do ka gandar mang bisa mo. Wow. Hindi ka, no? May nag-boost nila sa memory ko yan. Nagka-boost mo memory. Amo na siyang gin-recommend ni Kuya Kim. Dito na ko na sa may alunan. Sa may bongbong ko na. Kalayo na sa imo gali. Ay, ano tayo nakita ko yung LLP building. Tika ba si may lain man niya. Basing imo to ya. Building actually. Basing imo to LPL to yan de. Or LLT. Yes. Ano? LLT. LLP gani. T. Ati. As in tomboy. Tomboy. So may alunan. Di actually merap la building aga doble. Ang nila ang building. Building nila. Diba? Mera sa amo ni sa Lacson, mera to dito man sa Piak. Amo na? Oo. Ay, kanya kabalo kadugay na simo sa Bacolod na. Kita mo idiyang imo nga bisan ay, tuod na yan. Hindi na yan lablahon. Sampol. Sample nga building man. Ang GA Esteban Building. GA di ari sa Lacson. May GA man da sa may sa may LCC Lampe. Of course. Saan ba na sa atong dugang nga mga balita? And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar. Radio Philippine Standard Time, 7:41. Kag sa detalye, Balita International, napulo ka mga tao ang nagkalamatay kag 15 ang pilason sang okon gin kakibot sang malala nga kalakasan ng Canada matapos magpangbuno ang duha ka lalaki sa Weldon, Saskatchewan. Napulo ka mga tao nagkalamatay kag 15 ang pilason sa makapalagyong kriminal nga ginapatian maghimata matapos parehas ang apelyido. Sa report sang Reuters, ginkilala sa motoridad ang masuspetsado nga sanday Damian Standerson, 31 anyos, kag Miles Standerson, 30 anyos. Wala man ginmensyonal sa report kung ano ang relasyon sang duha. Samtang wala sang klaro nga rason kung nga nagpangbuno ang duha, pero sa crime scene, nagapati ang motoridad nga hungod na gintarget sa masuspetsado ang pila sa mga biktima. Ang among insidente sulod sa Reuters ang makabig nga isa ka deadliest mass killing sa modern Canadian history. Sa ginpagwa nga pahayag sa indigenous leaders sa lugar sa insidente sang pagpang-atake, ila ginadahan nga drug-related ang krimen. Sa negosyo naman, may rollback sa presyo sang gatong karon nga semana. Sa separadong advisories, ginpahayag sa Philippine Shell Petroleum Corporation kag Sea Oil Philippines Incorporated nga magapanubo inis na sang presyo sang gasolina sang 2.60 kada litro, 1.55 naman kada litro sa diesel kag 1.60 sa kerosene. Ang clean fuel magapatuman sa pareho nga magpagbago magluwas sa kerosene nga wala nila nadala. Ang rollback epektibo las 6 kay na
magluwas sa clean fuel nga mag-adjust las 12:01 o nag-adjust na kaina sang las 12:01 sang tungang gabi. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 56 pesos kag 97 sentimos, Singapore dollar 40 pesos kag 61 sentimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 23 sentimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, naimbitahan bilang tiglawas ang pungsod sa Label des Debutantes ang bata nanday aga mula kag Charlene Gonzalez nga si Tasha. Tuigan ini nga ginapatigayon sa Paris sa din ginatambungan ini sa mga kilala nga personalidad gikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Isa ini ka makabig nga o isa ini ka fashion kag charity ball sa diin mayara sang 20 ka madalaga ang ginimbitahan nga ginapakilala ang masuksok nga mga bayo pagi sa himo sa makilala nga designer. Ginkompirma man ni Tasha ang iya nga pagtambong pinaagi sa iya nga social media. Sa balita naman sa matag sang sports, ginkalipay sang rain or shine ang pagbalik sa ilang coach kasi Yang Giao. Pagkatapos sang pagpaalam ni Giao sa NLEX Road Warriors bilang coach, ginkuha inigilayon sang rain or shine. So sa rain or shine, nagpirma ang 63 anyos si Giao sang 3 ka tuig nga kontrata sa ilang team. Ginkumpirmar nanday rain or shine team co-owners Raymond Yu kag Terry Ke nga personal nila ginistorya si Giao pagkatapos ang paghalin sini sa NLEX. Balita Espesyal! Alright! Energy, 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 and energy! Action boy, happy Tuesday sa imo. Happy Tuesday! Kag 110 days to go before Christmas. 117 days before 2023. Wow, amazing. So, dali na lang mga ihadda nga gihado ko da matamat na ako pamutos na kay Maninoy dira. Pwede man nga kon daw alang-alang gid, hindi lang pagputsa. Ano lang be? Hindi na, iyatag na lang rekta. Kung magata kabilit as si tennis, hindi na lang pag-iputsa kay kadako lang sa rapper. Amazing. Kumakas lang uga. Magata ka uga putson mo gid para hindi or limaw. Or lamayo para sa ihada mga si ano. Wala na kailangan putson na. Pwede putson sa inyo sa kwan lang, newspaper lang. Hindi na gid ka siling mo, hindi na kinanglang putson. Anong nakromit biton nga wala sa putos? Sunod mo sa bulsa mo. So, dali na lang mga kaksyon, ano? Ari na kita sa ikanom nga adlaw sa bulan sa September. Tapos, Oktubre na, Mascara Festival. Tapos, Nobyembre, Pista Milatay. Ara na dayo. Ara ang mga suma ni Atiya naman. Mga suma ni Atiya da. Mga Balinsyana da Atiya, no? Novi Magapan, mang aga. Sige. Sige, kag-happy birthday sa tara niya may birthday today. Hindi pagkalimti, kaya basi bala may nalimtan ka. Kaga, amo na nga wala kag invite today. Kahapon? So, happy birthday. Hindi subong, happy birthday. Sige, happy birthday sa may mga birthday subong. May mga anniversaries. Si Kapitan to bala? Sinong Kapitan man? Kapitan Traba? Oo. Ay, bili birthday niya na. Di pagkalimti, kay palangga. Kabla ko nun ni Miss Rona, Rida Traba. Hindi na parinti ni Alben? Grava na ya. Ay, dito pa kilabot is actually kagadi off to bla subong. Si Migo na Pito bala. Pito Gonzales kag si Ruth Gonzales sa Barangay 13. Good morning, man. Good morning sa inyo dira. Kag dira man kay Karen Espileta sa may Bago City. Good morning, man. Sige, good morning. May mga naga-monitor abi sa radio nga kinanglan sa radio tagid sa on air naton Tambiawon Kag si Tita Edith daglan Tito Dudoy, Valero family sa may Barangay Mailom. Shenda Bonifacio, good morning dra sa inyo. Yes, so musta na to? Hindi ba amo na nga Mailom, agyan ta na to sila? Ay, doon din tama kadto sa Mailom ya. Kay way ko yung baloy ako. Di basta pa parte na sa Mailom, di ba? Balero na sila. Dapat nang Mailom guro. Dapat gani. Oo, pero hindi sigurado kung hindi sa Balero, kay Balero dahil is dalom-dalom dampi mo. So sa babaw pag itaya guro. Babaw pag itaya. Sige. Tatay Julian dira kag Nanay Berta, good morning sa inyo. Halin kay Juvisian. Good morning. Kag kay Mr. Teresa Linakayaw, good morning. Yes, morning dira sa imo. Kag happy birthday gali kay Ate Regine Ann Kabalatungan. Birthday niya today. Happy birthday. Happy birthday, Regine. Sa may ni siya, Himamaylan City. Ay, okay. Good morning lang da kay Mayor. Tungson. Oo. Raymond Tungson. Malipat pa kay Mayor. Ano, bigay do talaga. Sa lang may istoryanan yung Mayor Mayor Tungson, morning da. Si Migo ko da, may Vice Mayor Justin Gatuslao, morning man.
Lorna Diligencia, maayong aga. Oy, sa mga taga-kuan gali, ano pa nawag sinigan niya, ang Alagad Radio. Good Sa may morning. Banwa sa Hinubaan. Good morning. Alagad Kevin Henry, maayong aga. Kagagawad Melchor Baroca Rumbinas. Yes, good morning. Okay? May Mayor Maymay, ang Salvaro di La Castillana. Oo, liog lang ko da Mayor Maya, pati lawa kami. Sige. Kagabilita happy birthday ko na sa daughter-in-law ni Miss Rona nga si Mary Rosalie Olivia. Ay, okay. Sige. Kag si Lula Magit na La Chica, good morning dira. 82 years old na ni sa subong. Ay, good morning. Landa Lola Magit, La Chica. Sige. Sige. So, diri kita sa aton balita, Special Action Boy. Aton pag-istoryahan ining benepisyo sang Pomodoro Technique. Ano? Ano sa? Pomodoro Technique. Labi na sa pagtrabaho or sa bisan sa mga estudyante. Anong Pomodoro man? Italian word ni siya kung Action Boy nga means fruit. Basta do ka para do ka fruitful kuno sa imo Action Boy sa imo mga trabaho. Fruit, Pomodoro. Ang Pomodoro is fruit? Ha? Pomodoro is fruit? Pomodoro. Abi ko Specifically Action Boy tomato. Abi ko na frutas ang kuan, ang Italiano na. Frutas. Just na yaha mo nang gashi. Frutas. Okay, sa Action Boy Storyanta, bago ko manaligan na encounter Action Boy ang Pomodoro Technique. Ano na siya? Initially Action Boy, isa ka time management method nga naimbento sang isa ka estudyante sang Italian University nga si Francesco Cirillo Action Boy. So nagagamit ni siya sang time to break down sa imo mga task. Ang example sa Action Boy, ma-set ka sang imo timer. Timer 25 minutes ma-focus ka sa isa ka trabaho. Kaya para bala hindi bala maglilingin bala ulo mo sang kadamos sang ulubrahon mo. So hindi ka magsala-sala. Hindi ka maglaset. Maglingin ako hindi ka magsala-sala. Naman na. So hindi ka siyempre maglilingin man sa kakapoy Isa ka sala-sala ka man kay daw hapan mo tanan mo. Oo, correct. Hindi lang maghapa, higda lang. Ala hapan na sila tanan. Hindi lang maghapa, higda lang gani amo na chill-chill. So, amo na Action Boy. Amo na nagagamit ang ginahimo na kuno sa Pomodoro Technique na. Dubali, ma-set ka sa imo alarm gidabla or timer for 25 minutes. Kinang lasa 25 minutes. Amo lang ang ubrahon mo. Amo lang ang ubrahon mo, focus ka gina. Matapos man ako hindi. Pero tapuson mo gid guro. Depende sa ginaobra mo. Tanawon mo man ang time mo nga daw matapos mo within that period of time. Pero depende na sa obra mo kay base bilang obra mo to pertigin man niya ka pangbilogin man siya adlaw. Pero at least bala. Ibutang mo sa timer nga tag 8 ka oras eh. 8 ka oras. Hindi na Pomodoro Hindi na Pomodoro ya. Kaldero na Hindi na siya Pomodoro technique. So mo na 25 minutes lang Action Boy focus ka sa sina nga oras lang gid. Nga 25 minutes focus ka sa sina nga obra mo. Then after 25 minutes, ma-break ka. 5 minutes. Okay. Dapat wala ka gid iba ni obrahon for 25 minutes kundi hindi ka na bala magsige, dabi mayara ban ka obra, ga cellphone pa di sa kilid. Hindi kay ma-distract ka na Action Boy. So isa lang focus. Focus ka lang gid sa amo mo na nga obrahon. Para sabi sa aton, pwede kami gaobra kami mabalita nga national, focus kami pero hindi lang isa ka balita wala ba sa 25 minutes isa lang ka balita hindi bali puro lang tanan national obrahon mga balita hindi na ipag-obrahe lokal focus ka lang tanan focus ka national correct amo na siya tinga Pomodoro panawag sinaw dapat tani ila niya ako magagawa dapat tani pumujutay kay kung Pomodoro damo na yung Pomodoro duro obrahon mo nila Ti Lalisa to ang nag-imbento sila kasi Francisco Cirillo. Ginakorek ko lang bla. Duro bra. So pwede naman pumurodutay ibaguhon para sa taga Panukoy. Para exclusive lalo sa mga taga Panukoy at pumurodutay. Okay? So kailangan focused ka. Oo, focus ka. Kung obra mo tanan mga health news ka lang tanan. Para hindi maglilingin ulo. Sa ato na sa ato niya din. Nakuha sa example sa ato. Kung mag-obra ka sports news, sa mo na 25 minutes, sports news tanan. Kaya ka mga daan sa 25 minutos, hindi pa kamugro ka tapos isa ka sports news. Araw-araw. Kalain si Action Boy. So, magurubun on na.
So, mayara na siya, Action Boy, sang 5 basic steps ang Pomodoro technique. Una, mag-decide ka gid kung ano ang task ang imo nga himuon or dapat mo nga himuon. Ang Decide ka pinaka-importante, unahon mo. Decide ka gid kung ano. And then, ikaduha, amo to mag-set ka sang timer nga 25 minutes. Tapos, amo to hamba ko nga focus ka gid sa imo brada, not until nga mag-ring na siya. Nga tapos Pag-ring niya, untat ka na. Pag-ring niya, mo untat ka. Pahuway ka. Pahuway ka for 5 minutes. Huwag ka gid, bro, 5 minutes. Oh, smoke na. Smoke. Charot lang, hindi. Smoke na. Pahangin ka lang, anay. Oh, pahangin lang or inom da water or gamay nga kaon-kaon kada nga kung ano daw mga 5 pagkaon minutes. mo. Hindi mo ginapagdalon sa 25 minutes mong pagkaon-kaon mo da ha. Pag buo mo na sang pangatag do naton sa news center. Hindi mo ginapagdalon da. Mabawasan ginang imo time, okay? So mo na siya. And then Action Boy, after sang every 4 ka 25 minutes nga natapos mo na bala. 1 hour. Oo, mga amo na. Mapahuway Ang ka. apat ka 25 minutes, 1 hour na. Hindi na sa 1 hour kaya Hindi sobra. sobra na iya. Shit 100 na nakaroon. hour, 100 minutes na siya. So mo na after mo sang 4 ka 25 minutes nga ginhimo mo ng Pomodoro nga technique, Action Boy, mapahuway ka sang 15 to 30 minutes naman. So timing na Ano ginagawa. naman? Ha? 25 minutes, pahuway 5 minutes. Oo. Another 25 minutes, lain naman ng obra. Pahuway 5 5 minutes. minutes. Another 25 minutes. Pahuway 5 minutes. Another 25 minutes. Oo. 15 to 30 minutes naman Na, yan. correct. Amo okay. naman na siya ang Pomodoro technique, okay? Kaya ang benepisyo sa ni Action Boy, do mas, kung sa Tagalog pa, mas less ba lang imo nga pagkalula sa trabaho mo, bala na pagkalula, ganito ka. Hindi ka bala Hindi ka bala madigwa ba sa obra? Hindi ka na magkaradigwa sa obra mo katungod sa kadamuon. Hindi ka mahawaan sa obra mo bala. Ha? Hindi ka mahawaan. Bati ko hindi ka mabahuan. Mahawaan. Mahawaan. Hindi lang lula ka na nahawaan ka. Oo, doon na ano ka na, doon galingin na ginulong mo, damo na ganyan. So, nalandra focus ka Sa na. isa sa benepisyo sina, okay? So, next Action Boy, nagapa-improve man sa imo quality and quantity of your work. Correct. Yan. Because kung nag-focus ka sa 25 minutes sa cobra, so ang tendency is himuon mo pinaka the best mo da. Oh, tido ka very very productive and efficient sa imo nga nga isa ka tinug. So mo na. And then last Action Boy, naga-prevent man sang mental exhaustion. Kaya nag-ano ka mo, naga-break Action Boy. Hindi makapoy yung utok mo. Oo, hindi makapoy utok mo. Kay hindi man, kay kung wala ka bala paway, kasi ka lang obra for the next 8 hours, kalain Action May ara Boy. bala action doors Kalilingin nga daw ka bilog daw ka sako sa imo at the end of the day bala daw ka man sang nahimuan. Correct. Wala ka man sa may natapos. Tuman do. Kay na do 30 man tong akon nga waras to kay na. At the end of the day way ka man sang natapos obra. Because wala ka focus. Correct. So himo i-try ko ning Pomodoro technique abi. Pag hindi ka pero hindi ko yan pag after 5 minutes magwa ka mas-smoke. Kaya wala ko yung smoke. I-try mo hatar ahunta ka ha. Ano tanawon? Andaman man di mo magtanawon. Ako lang mo 25 minutes ka mo kag nasa tupad ko yun. Oh, kisa nakita ta kada yaga type ka dugay may mga amo ka para sa kilay mo. Ay, kilay. May mga before na yan newscast. May mga piswit ka pa. Mist na siya. Para kabalo ka, mist na siya. Mist na siya, Official mist. Para ma-maintain ang ano. Ma-maintain! So, kinanglan, Action Boy, kapag si Mamba, sila nga, kung hindi ko karon magkilay da, antes di mag-newscast, Mamba, sila na, churay, dula pa ya ka. Churay daw. Churay daw, wala pa ya ka bangon. Higda gyapon. Churay daw, yung sikway isang panahon. Sikway isang panahon. Alam, isang sikway isang panahon. Yung dugin sumpa mo ni sa nga. Dugin sumpa ni sa ni Bakikang. Ala kala isang Bakikang. Kilala mo si Bakikang? Mo naman si Bakikang. Kilala mo si Bakikang? Oo eh. Ang friend ka mo? Hindi, yung pakilala mo na sa akin, tupad balay niyo si Bala. Kasi may mga tupad balay, kamuda mo lang nga, si Bakikang, to daw. Pero importante na mga action, kidding aside. Kidding aside. Importante na may focus kita sa obra. Yes, correct. Importante ka focus kita. So, itry taning itry nyo ni mga action ang Pomodoro technique. So, kung inom ka lang yung inom. Ayaw mo na. Tapos, after 5 minutes, huway ka. Huway ka. Smoke ka na eh. Ay, laini mo yan. Umano yung mo. Pangitaan to ng technique ya. Alay na sa pangita. Sa obra lang ng sa obra lang ni siya ya. Sa mga estudyante, pag especially sa pagtuon nila, meron dan estudyante Action Boy, hindi mo na maistorya. Kaya sige na lang basa. Buto, sige tuon ka bla for 25 minutes, bla tuon ka sa science. Oo, nan. Buto ng 25 minutes. After na po, ka 5 minutes. Kung gusto mo science, yapon, pwede mangyapon. Pwede eh. Bata na next 25 minutes, hasta matapos mo.
Tapos after 5 minutes, pauwi ka naman 5 minutes, tapos math naman. Correct. Or hasta gusto mo, pindisin mo, kung di ka komportable. Basta tagigid sa Pwede pahuway. ka 5 minutes math. Dason 5 minutes naman pauwi. Tapos the next 5 minutes, tuon ka man pasti history. Tapos pauwi ka naman 5 minutes. Tapos another 25 minutes, tuon ka naman sa English. Tapos pauwi ka, may 15 to 30 minutes ka. After mo sang apat ka, 25 minutes. 15 to 30 minutes. Himo ka sang kudigo. Kalain, actually. Kalain yun, no? Joke lang na yan, mga pamati kaksen. ka maestra, karoon masaka ang sa baba. Joke lang na yan. Yung ako digo, kay butang sa ID mo. So, na yung kamunay. Kaguro. Kaya tundo sa counseling mo na bra bala kay para. Sa ID? Sa GoJT, pero di pa sa una. Sling mo na brown mo, butang mo sa ID mo. O di ka sa sapatos mo. Siling ko gi. So, na yung may stress. Meron po yung sa bullpen yung mga, no? Kaya tingnan mga strategy. Dahil strategy sa una yung may mga paa. Yung sulat sa paa. Ginamulan ako gisulat. Or ara sa tapakan sa sapatos. So, nakamantela na namong classmate namon kasulat sang kudigos paa eh. Grabe na. Sa paa, niya. Especially yung mga kung magtanaw kasi ako digo, dala tanaw sa paa. Especially ba mga enumeration? Nan. Sa paa sulat. So, butang sa paa mo. Pwerte, no? Pag tanaw sa kansil, mo tanaw man siya, dala tanaw sa paa. Ngay guro, mabalita special rin mga strategy sa pupudig. Charot. Joke lang na sa mga teacher. Basta lang protesta, sila lang karamblaw. Okay. Si Action Boy, ito na pinuna. Yung pasta. Kay kagawad ulay balahon dira, morning sa imo gawad. Pisan-pisan niya kagawad. Morning, kagawad. Kay Remia Garcia, good morning man. Ches Zamora, Allen Lowe Himotea. Good morning man. Good morning man kay Neda Paslon, Action Boy sa DSB, kag kay Miss MGS Candido Hildore sa Suma. Good morning kag sa nanay niya dira. Yes, Jean Ignacio, mangaga man sa imo sa Valladolid. Kag Milaya Manalo, sa Pontevedra. Mga ka-action ninyong mamatiyan natin mga balita sa Action Balita Morning Edition. Standby na sa Action Hotline. Pagin kaubod niyo sa Action Marlon Hinovea. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Cabat. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Radio!